Duha ka inmates sa Negros Occidental District Jail sa Bago City, Nakapalagyo. NODJ maghahatag sang padya sa makatudlo sa duha ka preso. Yaring balita, ngaton gintutukan. 27 kakatapos ang Star Ukon Special Tactics and Response Team gikan sa BJMP Regional Office kag Negros Occidental Unit ang nagpanguna sa hot pursuit operation. Agud liwat madakpan ang duha ka preso nga nagpalagyo sa Negros Occidental District Jail sa syudad sang Bago Lunes sang kaagahon. Ginkilala ang mga pugante nga sanday Jimmy Sablon sang Barangay Robles, La Casiliana, kag Ramonito Ventura taga Murcia. Sunod sa warden sang NODJ hindi pa mapatod kun ano ang gingamit sa duha agud mautod ang grills sang lock-up cell. Grills yung ginutod. So, halin gid siya sulod. Nagsaka siya sa aton na primary perimeter fence gamit ang gindugtong-dugtong na malong. Si Sablon ang nagapangatubang sang kasong or frustrated murder, samtang robbery naman ang kaso ni Ventura. 10,000 pesos kada isa ang ginatanyag na reward money sa makatudlo sang ginapanaguan sang duha. Harboring ay criminal. Recommend namin natin sa public at ginahingyo na yung cooperation nila. Nakalerto naman ang kapulisan sa posible pagpakig-angot sang duha sa ilang mga himata. Meron kami rito monitoring team. Kahapon lang maghapon sila doon Kaya lang hindi nagpunta sa area ng Abu-Abu. Marso pa sang gindumilian ang pagbisita sa mga presuhan gani, ginapadalman pa kung paano natigayon ang pagpalagyo sang duha ka posible papel sang jail guard sang NODJ. Apang paglaro ni Misiano, wala sa maging relieve sa ilang hanay samtang nagapadayon ng investigasyon kag hot pursuit operation. Opod Kiril Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.